lahari sa mga kalsada karon nga kagahon galing ang mga tricycle action na Fred, no? When sila hadlok mo kay wala man sa may kapang dakop sa kagahon. That is why sining kagahon ni sila ang gahulan sa mga pasahero, halin sa mga ospital, tulong sa area naman o sa mga terminal section na Fred. Temprano pa naglagaw ang patrol para makitaan man may idea ang aton sining mga kauturan kung temprano pa magapanindahan, no? Of course, Burgos sa public market ang baboy subong aksyon na Fred para may idea sila is 260 pesos ang kada kilo. Amo ni ang pinaka-meat mismo, no? Pero kung mga selected, especially kung mag-pork chops ka, pork belly, ang spare ribs, 260 pesos man ang kada kilo. Well, ang tiil mismo, ang panguna, 170, pero ang pangulihi action na Fred is 190, no? Ang kada kilo. Ang baka man subong, ang baka 320 ang karne. Pero kung gusto man nila makatilaw sa mga lalagaon, kalansihon, lalagaon, kagkakansi action na Fred, pareho na sila, 270 pesos ang kada kilo. Di kay Como medyo halos balik naman ang presyo sa isda. At least para may idea man sila, gusto nila magkaon sa karne, at least may idea na sila temprano pa. Ang manok 170 pesos ang kada kilo. Ini nagadepende sa brand sa manok. May araman gani action na Fred 160 pero na backyard nga ginasiling. Report gikan sa patrol with action na ni Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaban nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:43 na baunagid. Si Ronnie Gordon, kay Tatay Ricardo Gordon kuno sang Valladolid. Si Roming Estrabon Hidalanga, sang Barangay Talaban, Himamaylan, gamonitor na. Si Elvira Hilogo Morning, watching from Charito Heights, Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Roland Guarino. Oh, good morning. Monitor man din sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino. Tamyaw ko man ang mga chikiting Mayisya, Mabi, Dimi, Mayra, kag Mara Guarino. Si Imbong Jucampo Sumao, si Imbong Jucampo Sumao Araman, Mary Grace Eugenio Permen, good morning. Si Mary, si Manjo Arniho, si Lady Mi Gumban, arasya, naga-monitor. Tamya kuno si Bibing, Bongbong, Inday, Mikey, Marisa, kag si Ames, siling ni Roland Guarino. Si April Pilar Hosto Mendoza, Araman, morning kuno. Tamyo paliog kay Junjun kag Rokita Mutoy, Ricardo kag Rosalinda Santiago, Hosto Family sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Kay Evelyn Pamusino, ariman siya, nagaupod sa aton kay Marilyn Lontes Galon morning, nagamonitor sa Bacoor, Cavite. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko Philippine Standard Time, las 4:54 na. Tikang sa panahon ba? May low pressure area nga nagaapekto sa southern eastern section sang Mindanao. Shear line ang nagaapekto sa eastern section sang southern Luzon. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sa localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin, gikan na aminan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin makanay. Tubtob kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Si Junel Cartel Bilyote, nagaupod na sa aton, pamilya Bilyote, sa Central Maaw. Si Melvin Piñapil ara naman, good morning, tamaya si Chaya Disendario sang Siyudad Sambago. Si Junior Patsico, morning, tamyaw lang pamilya Patsico kag Kasilo, nagapamati man watching from Agisan, Himamaylan City. Si Milili Uligo gatamyaw kay Mambanisa Star kag Doc Matmayo, Jingke di Alagdon, Will Amar kag Alex Muntisa ba. Si Elizabeth Gamala, good morning. Happy listening sa pamilya Malaka. Thank you gid Elizabeth. Kay GM Perez, good morning. Dira sa La Granja, La Carlota,
Perez kag Halandoni family. Good morning. Good morning kay Blue Boy Pilahio. Plais Aquino sang barangay 30 o kon barangay 24. Kay Warren Ortiz da good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol
ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod na anano mga balita naton sa pursa sa aton kapulisan, masobra isa ka tuig nga pagpanago sang madanlog nga drug poser sa kapulisan uy natultulan kag nadakpan. Detalyo pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office, nadakpan gidman sa Police Station number 8 ang madanlog nga drug pusher matapos ipinagayon ang bypass operation sa Purok 13, Barangay Mandalagan, City Ciudad sa Bacolod. Ang suspetsado ginkilala sa kay Jesse Masgong sang Purok Kabila Esperanza, Barangay Tagob nga subject sa bypass operation kag upod sini nga si Christian Ginanao sang Purok Tisa, Barangay 20, Taran Sakop Ciudad sa Bacolod. Na-recover Action Fred kay Masgong kag Ginanao ang 105 gramo nga shabu nga nagabili sa 714,000 pesos. Sunod kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Fred, isa ka tuig gidman nga ginapangita kag ginalagas nila ining si Masgong nga sadto nagaistra sa Barangay Tagob kag nagsaylo ini sa Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Puerto Action Fred, si Jesse Masgong ang number 3 drug personality sang PEDIG SOU sa Police Regional Office 6. Dugang pa ni Puerto Action Fred, madamo na nga beses ginoperate si Masgong apang madasig ini nga magapalagyo. Paglapa sa Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, ang kaso gipasaka bato kay Masgong kag Ginanao. Mato na dakpan duha ka tawo. Dili na tun na monitor sa Villa Esperanza Tangob. So dugay na natin na monitor last year pa ni kay do pa malakalos ni siya nga tawo si JC Masgong. So nagbot siya may Mandalagan sa Purok 13. So dito na to naging patikayan ang bypass operation. Output sa aton pitik is 2 years 6. Dugay rin nga surveillance sa Grisia. Last year pa ni sir, dugot duwan ni siya kaysa mga ikatuna nga semana sa January. May pinpuan kami dito sa may Villa Esperanza. Kaya do pa bigla siya ito ng Villa Esperanza. Isang set naman naka-ikyas na talagyo na nag-day nag-agi sa runway. Ang muna nga dito na siya nag-gold sa Mandalagan. So si monitor natin. Hasta nga na kwantang isa mga source. Isa sa mga upot niya na si Christian Ginanao. Dito ang sila ito nadakpan na lagi. So bari sir dati sa Tangob na sa Kaligista, subong sa Mandalagan na sir? O sir, nag-gold siya dito
sa Purok 3 sa Mandalagan. Kung mo sir naabot siguro nga ito ginamonitor siya sa area sa Tangob. Oo, sir. Wala siya pa siya. Dapat, pero pang first week ng January, nakapalag itong nagkuha kami sa Tigas Provincia. Lagi may sakit sa kupot na kuha namin sa first week ng January. Police Major Jory Parto, Hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbaro Nagasiring, mga kaaksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Si Sirwin Hugoso, morning kuno si kay Morina Esconde sa Sarasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Si Anjo Losada Katage morning. Tamiya ko lang si Alfredo Katage nagapamati dire sa Barangay Bakong. Si Rimar Biranyo Lingoste sa Gimit La Carlota City. Good morning lang kay Panto or Marcelo Toledano sa Barangay 4. Ara siya sa Dreamsville Village, Barangay Kabog, Siyudad sa Bacolod. Si Cyrela, monitor sa Sinda, Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Tanagan Magsulita, good morning. Morning tanan kay Chairman John Ray Tumaro, sang Bangga Tumaro, sa mga driver da, good morning. Kay Kap Malayang sang Kabog, taga Kabog, good morning. Kay Pernan Katubigan Dalida, good morning, landa sa Pamilya Dalida. Ba, siyang hilaga yung Dato Castillo, Arasya, Tamiao Comaricon Castillo, Gloria Morino, sa Birot, Libanon. Kag sa bata ko, John Castillo. Okay, mapuli na sa 18. Taga Bangga Tutong, Barangay Pilisa, si Katiber Aramanua. Si Maria Pilubaton, katamyaw ka Estila Yobarbo, kag Kagawad Timay, kag Munit Lubaton siling ni Milili Oligo. Ariglado, o mga shuttle beast boys, kay Munsing Syukon, baw kapon, damo kami to. Si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Mr. Rujas, si Nilson Distrito, ato si Polding Hipes, si Maral ato man to, si Jimmy, bao si Bibotsong ato man to kahapon, si Babon Tilibano, absent kadamo, si Larry Benitez wala to kalabay, si Joel Perido, si Jesus Sindico, si Roger Aguirre, si Bibi Tan, daw wala kamo ka labay to, pwerte. Salamat gali kay Boy Bala sa pamahaw kahapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 18-13. Unang gabula, resulta, 18 kag 13. Second draw, 4-10. Ikadua nga bula, resulta, 4 kag 10. Third draw, 23-31. Ikatatlo nga bula, resulta, 23 kag 31. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot, 29,700,000. Kombinasyon, in any order, 24, 32, 7, 11, 9, 49. Resulta sang 655, 24, 32, 7, 11, 9, kag 49. Sa ilo kita, 645, ang jackpot, 27,581,813. Kombinasyon, in any order, 5, 42, 3, 20, 32, 25. Resulta sang 645, 5, 42, 3, 20, 32, kag 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15. Sina morning da kay Jinky Di Alagdon, morning kuno kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Kagdok, Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Lily King, Alma Oligon, tanan nga himata sa Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars, 12 ka semana. Kay Jerome Lipana, good morning. Kay Joel Abansinya, good morning. Gamonitor lang sa Naik, Cavite. Si Edgar Pilayo Araman, good morning. Ari anay, ang aton isapagid kapahanumdom sa inyo. Ari ang epektibo kag natural nga paracetamol kag pangtapna sa sintomas sang trangkaso kag COVID. Bloterna plus
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa
sa kahanginan. Ang report sang Bacolod City Hall. Bawalo ka teknisyan kuno sang ginbaklan sang CCTV sang syudad sa Bacolod maabot subong nga weekend. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Subong nga weekend, mag-aabot diri sa may Bacolod City ang walo ka mga technician sang supplier nga ginbaklan sang syudad sang CCTV para mag-repair sa mga nagkalagba nga CCTV. Action Fred, ginpahayag ni Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sa Bacolod CDR-RMO. Walo ka mga CCTV sa naapektuhan sang naglaslas ang bagyong Odette tinalikdan nga Desyembre 2021. Apat diri ang nalakip sa natumbang nga mga poste kag nawasak ang kamera. Samtang apat ang mga Action Fred ang kinahanglan nga i-repair ang ilang radyo kag antena. Tuno kay Vargas na nakipa sa warranty ang pag-repair sa mga apektado nga mga CCTV. Martes ng hapon sa nagpadulong personal si Bacolod Mayor Binglina Diaz sa command center sa may Bacolod Old City Hall kag gin-check ang sitwasyon sa lugar. Action Fred, ang Bacolod nang mayara sang mas sobra isa kagatos ka mga CCTV sa lagip na diri ang ginbakas ang phase 1 nga 39 kag phase 2 kag 73 ka CCTV sa Maabot na nga mo technician from Cebu weekend para ma-rehab lang nilang ipan. Sini nga weekend niya? Kaya nga weekend kaya Cebu na sila man na yun ito sa Cebu na kalag wasagit ang bilog na Cebu mo. Oo. That's why the whole of January di sila nahato sa amo so weekend maabot di sila. Dapat yan sa Executive Assistant Jomari Vargas. Report din sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa liin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Nagainit na ang politika, dali na lang ang bulan sang Mayo, ang pagdesider sang pumuluyo kung sinong ibutang nila. Bawti may bag-o na kita nga presidente sa bulan sang Hunyo. Madamo-damo naman nga mga opisyal. Perte no, sandukot ang kampanyahanay. Namin ni kay man wala sang hantuhan kumbat. Wala kamustahanay. Wala sang haksanay. Wala halukanay. Wala agbayanay. So makita naton mga top na dalago subong sa palibot. Natural lang ina. Wala man na sang kaso kon ang gintakdan nakahatag man sang ila sinipanugot. Ibang gani gabayad no? May mga arkilana mo, nagko ang mga building blaw, kanya takdi ko da, pagkatapos kada bulan 5,000, 10,000 ang balayran. Tiyan mo na panako-dako na kay manti, kung wala sang kamustahanay, ibutang mo na ngalan mo para nim recall, no? Amo na iya ang politika, ang sadyang politika, no? Na bulakon sa politiko ka, hindi ka mangutos, kay kung mangutos ka, sigurado, pierde ka. Ikampanya ang inyo sini plataporma. Amo na iya, anong himuon mo? Kung magdaog ikaw, anong plano mo sa banwa kag syudad kag probinsya? Amo na iya, ang manami. Wala ko tusay. Kay kung mangutos ka, sigurado, perdido ka. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, di ba medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, di ba medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa Standard time, las 5:30
37 na diri kita gobyerno probinsyal dugangan ang pagpaningwa para malabot ang herd immunity kontra COVID-19 subong nga Pebrero. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon. Extra effort na kunduga nga pagpaninguha ini ang luyag ni Governor Bong Lacson nga pagkahimuon sa nga gobyerno provincial para malabot ang target nga herd immunity kontra COVID-19 sa bugos nga probinsya sa nga bulan sang Pebrero. Suno sa gobernador dakong pagpatin niya nga malabot ang ini nga target na kung hindi matagayon sa mga bulan sang Pebrero, sigurado nga maangkon na ni sa masunod nga bulan sang Marso. Ang datos sa Provincial Health Office sa asapit sa Enero 30 tuwig 2022 nagapakita nga mayara sa masobra na 1 milyon ka mga Negrosanon ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Kinahanglan nga mayara sa 1.8 milyon ka mga taga-Negros ang dapat mabakunahan agod malabot ang 70% nga requirement sa herd immunity. Sa karon kinahanglan pa sa Negros Occidental nga makabakuna sang masobra 564,000 ka mga Negrense. We should really, give it the final push, no? If we want to meet the February deadline, no? So it could be a photo finish, but we really have to exert effort, no? Si Governor Bong Lacson, ang kaaksunogikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Mga kaaksyon, sariin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:39 kay Atandoy na good morning kay Atia Kim Iriman may lang nga pagmonitor kay Rochelle Polhenio Susana kay Erne Odasco Lidas kay Wing Yulo, good morning. Mayong agaman may lang nga pag-monitor. Dira kay James Hetfeld, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na ba? Si Vanessa Mayo, how do you do, Action Fred? Ari ko diya, gapamati sa mo while the dentist is cleaning sang onto nagamonitor sa Lakeside Dentistry. Rochester, Minnesota, USA. Sige, morning man. Kahinida Ordonez, may lang nga pag-monitor. Kay Cart Nathaniel de la Torre, morning. Shout out galia. Kay Lula Tapol, Alicia Sules, nga always ga-monitor sa Purok Dulunan na Sinda Guba, dira sa Maaw. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred Gindayaw ni PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dungbo ang Philippine PNP Drug Enforcement Group. Bangod sa pamahog sing COVID-19 Bacolod City Police Office Police Station number 8 Drug Enforcement Team matapos na aresto tinalikdan nga daw ining duha ka mga individual sa bypass operation nga nagresulta sa pagka-recover sa masobra 700,000 ka pesos ang suspected shabu sa bypass operation sa barangay Mandalagan diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ang mga naaresto amo sanday JC Masgong, 34 anyos, residente sa Purok Villa Esperanza, Barangay Tangub. Kag Christian Ginanaw, 26 anyos, ang Purok Tisa, Barangay 20, diri sa siyudad sa Bacolod. Nide sa diin recover sa ila ining 21 ka bulto sang suspected shabu, more or less mga 105 grams ang kabugaton nga may standard drug price nga 714,000 pesos. Sa karon ining duha ka mga individual ang detenido karon sa custodial facility
sang police station number 8 kag nagapangatubang kag actually ginpasaka na ang kaso violation sang RA 9165 batok diri kay maskong kag subongman kay ginanaw. Report gikan sa patrol inisi aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usas. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.